Our Hiligaynon word for the day is paanggid. Paanggid. Paanggid in English means to compare with, liken to, illustrate by a similitude or simile, or make or institute a comparison between. Let us have the following example sentences for the Hiligaynon word paanggid. Ipaanggid mo ang isa sa isa. So compare the one with the other. Ipaanggid mo ang isa sa isa. Ang kabuhi sang tawo ginapaanggid sa umalagi nga bulak. Ang kabuhi sang tawo ginapaanggid sa umalagi nga bulak. So the life of a man is like a passing flower. So umalagi is like passing, and then a bulak is a flower, and then a tawo is a person. Ang kabuhi sang tawo ginapaanggid sa umalagi nga bulak. And that is all about for our Hiligaynon word for the day, paanggid.